Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Webes. Yari kita sa ika 21 ng adlaw sa bulan sang Abril tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining adlaw kabayontang okslang kita sa sining mga inoras kabayontang wala lang sang sablag okay lang ang aton sining pag sinalayo mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan dalon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto kabayontang okslang kita sa sining mga inoras kag ang ibang sining nakaamat-amat na sa pagpanyaga mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginatamyaw tang mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan, mga kaaksyon nagahilapit ng pinilian. Kabayon tang nagkapili na ang iban sa mga kaaksyon tang iban nagapaligis pa kuno. Ay pwerte nga paligis. Sige lang basta importante nakapili na kamo sang inyo nahamutan nga mga kandidato, no? Lawig-lawig ning piniliay mo halin presidente, vice president, senators, congressman, board members, mayor, vice mayors, councilors, no? Te lawig-lawig ni gawa ni pila ni may mga party list pa actually. May party list pa kitang pilion mga kaaksyon ay marusad yan, no? Sige sa isa ka anom ka tuig kisama lang na kuno matabo nga halos kalabanan dululungan ay pwerte Sige sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental nagapaabot kami sang pagpangamusta sa inyo mga kaaksyon namon sa Kanginan kalakip man sa Oriental side may inkwentro sa area sang Barangay Sandayaw part na ni sang Isabela kun Oriental nga side ining ang encounter mga kaaksyon gina-verify pa na sa ato sining patrol sining reported nga encounter naman mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Daw wala untat nga inkwentro no nakaligad nga adlaw to sa himamaylan man mga kaaksyon subong sa kuha naman sa area sang Moises Padilla no. No, tambin siya ka Moises Padilla kung Moises Padilla pa nga sakop no. I-check ta lang na karon kung may updates na kay sige pang follow up kag verification sa magkatapos ang Philippine Army sa ilang tropa dito sa area sang Sandayaw no. Sige, ato na hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Action Alvin Graba kung available na ang aton sining patrol karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan ni Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kamusang mga kaaksyon tanong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon karon dugay-dugay tirahon taning balita gikan sa Kapitolyo Provincial kay ongoing pang press conference ni Gob Lacson sa Kapitolyo Provincial aton hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Action Marlon Hinovia. Kalakip man sa Bacolod City Government Center nga balita ni Action Art Tayhopon karon dugay-dugay ini may kangtanan sa travel protocol kag guidelines para sa mga OFWs nga nagabiyahe pauli bla sa Bacolod wala sang pagbago sitwasyon sa Shanghai, China. Padayon nga ginamonitor suno kay Councilor Israel Zalanga. Sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Action Lord John Diaz karon dugay-dugay Action John standby ini may kangtanan sa duwa ka mga anggulo ginatutukan sang kapulisano angot sa motibo nga pagluthang sa isa ka basurero sa Libertad Public Market kagabi. CCTV sa palibot sang crime scene depektibo kuno suno sa kapulisano do hindi puslan. Sa balita naman sa patrol mga kaaksyon, balita ni Action Alvin Graba, Philippine Army liwat nga na nakainkwentro sang mga ginaligat tropa sang rebuilding New People's Army sa syudad sang Gihulngan. Manhunt operations nagapadayon. Part na nigli sang Gihulngan ang ining inkwentro. Sige, karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kalakip man sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Investigasyon sa pagpatay sa isa ka mangunguma sa Sitio Mainit, Barangay San Isidro. Banwasang Tubuso nagapadayon recovery sa lugar sang insidente ginausisa pa sang kapulisan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Action Roger Gotib mga kaaksyon. Mga miyembro konsumidor sang Nuneco nagdagsa sa ila talatapan karon nga aga matapos nagpagwa sang abiso ang Nuneco nga magpangutod sa wala makabayad sang kuryente. Ay perte. City Disaster Risk Reduction and Management Office nagpa-standby sang ambulansya sa lugar tingala kung kalaba sang pila kay bilog na ni guro nga kuan sang Nuneco ay sinong manager sang Nuneco so nga daw ginpersa nila kag gingulpi lang ang mga member consumers nila. Yan ano ini may ati ko hindi ni kamaturan kundi agwa ang mga personnel sang Nuneco
kalawig katama mo, grabe nga pilahay sang mga member consumers sang Northern Negros Electric Cooperative. Nanong natabuda sa inyo? Tapos nang pinitinsyan nyo man ang tao, ay parte, no? Hindi man magdadagsang tao kag kung nakita nilang wala kamaturan ng nagalaptang ang mga information, dapat gingwa nilang mga member consumers nila. Kita ko din sa Facebook to, abi ko kung diin gali, kay Nonico gali ni, Northern Negros Electric Cooperative ni, no? Aton hibaloon karon dugay-dugay kag sa balita naman ni Akson Arlo Ticar Land Conflict. Ang report ni Akson Alvin kag ni Akson Nelson daw pareho nawong ni Alvin Grabagid. Do hindi amo land conflict kag ang pagbalik sa sabak sang gobyerno, ang posible ang gulo nga ginalantaw sa mga otoridad sa pagpatay sa isa ka manguma sa banwa sang Tuboso. Sa balita naman ni Akson Arlo Ticar, duha ka persona na dakpan sa bypass operation sang mga kapulisan sa Dakbanwa sang Talisay. Si Akson Vidya pasible wala balita. Di na siya nagkadto. Sige, basi karon dugay-dugay basi natrasar lang siya balahaw. Kag Pilipinas hindi malambot ang target nga makabakuna sang 90 milyones ka Pinoy antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag Comelec ginpanugutan ang pagpanagtag sang subsidy sa mga mangunguma kag mga mangingisda. Kag masobra 30 o masobra 300,000 ka mga baluta depektibo suno sa Commission on Election. Kag pagpangolekta sang buwis sa Pilipinas ginpabaskog pa sang BIR. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Toliog tapadako-dako ni kayo, hindi mamurutan ito. Do kagamay gid. Liog ta, ipadako-dakoan, no? Kaya kagamay gid. Sige, sa mga kaaksyon ta, nga nagpamati sa sining udto, mga kaaksyon, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, kay tirahon ta ina dugay-dugay, no? Nginyo sining mga mensahe. I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, karon dugay-dugay. Bayakson Radyo Bacolod Akson BBB program, mga kaaksyon. Ayos, sige. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. O daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunistil sa sining adlaw sang Webes, April 21, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 16 kag 24, liwat 16 and 24. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balik. Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon nato, no? Thank you gito kay Maro sanag ng palabuto, no? Jocelyn, salamat gid. Gian Resisyo, salamat gid kag Guelme Morales, no? Thank you gid. Bong iba way gid nag-share kag nag-likes, nagpadala lang sang mensahe niyo, yauya man kamo abi. I-like kag i-share ang ato sining Facebook page, no? Thank you gid. Salamat gid sa mga nag-likes kag nag-share. Sa mga nag-share sa aton sining
Facebook page. Sa kay Jose Erson Lapinig Hunyo, Mary Ann Efren, kay Frankie Alojado. Sir Frankie, salamat gida. Good morning lang kay Sir Frankie Alojado, Ronald Capasio Sr., and Michelle Barotag, Cory Bidaha, Reggie Bigot, Ami Halover Tabino, GC Dicky Lato, Emily Hindrala, Tons Habonite, no? Tons Habonite, kay Totodar, kag Rochelle Evangelista, and John Ray Tidoso Bilarmino, John Ray, salamat gida. Virgo September, Niepes A. Jasmine, John Marie Radok, Welmy Morales, no? Marilo Travilla Catinoy, Joan Tan, salamat gid Madam Joan, Madam Verinia San Antonio Alpenda, Jovi Monares, and Bernardo Albior, salamat gida. Thank you gid Bernardo Albior. Ayos. Sige. Pakaronan ta lang ng inyong mga greetings. Si Risti Totoya, siling niya, no to corruption, no to political dynasty. Siling ni Risti Tuto. Ay, pwede. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay kay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:58 ng aton oras mga kaaksyon, no? Sige, standby karon dugay-dugay mangin kaupod tang DZRH supod kay Kim Inares, no? Ini may kang tanan sa nagahilapit nga eleksyon Ini may kang tanan sa campaign man ni Senator Ping Lacson, no? Okay, si Kim Inares, no? Karon dugay-dugay lang upod ang DZRH Manila. Standby Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol. Aton hibaloon karon dugay-dugay. Live extension coffee mix sanay kita.
Nasa tamang serbisyo. Katuan tanay balita, gikan sa kay Akson Alvin Graba, maki-update ta sining inkwentro sang Philippine Army. Liwat sining nga naka-inkwentro na naman ho sang mga ginapatihan, mga ginaligar, mga katapo sang New People's Army sa syudad na niya sang Giolngan, especially sa Sandayaw area to, na bukid nga portion kag tambilang sang Negros Occidental. Manhat operation nagapadayon, yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin, anong latest? Nagpadayon pa tugtog karon ang Combat Operation Action Rex sang mga katapo sang Philippine Army sa paglagas sa mga katapo man sang New People's Army matapos na enkwentro kay na sang aga sa idalom sang 62nd Infantry Battalion kag sang 33rd Division Reconnaissance Company Action Rex batok sa mga miyembro ng Central Negros 1 New People's Army sa idalom sang kilusang Rehiyo Negros, Cebu, Siquijor, Bohol kag Negros Action Rex. Natabong ini nga insidente dito sa Sitio Halog, Barangay Sandayaw sa syudad sang Sitio ano to? Sitio Halog. Halog? Yes sir, Halog daw sa aton, Halog katama. Oo, Halog katama ang lugar para sa Sitio Halog. Oo, sa Barangay Pero Halog Sandayaw. gid man aw? Amo man ikon dan taon tagid Action Rex nakitanta sa mapa, lapit lang gid ni siya sa Isabela. Negros Occidental dito para lagi ding duha Action Rex. Ang ining Sitio Halog, Barangay Sandayaw sa syudad sang Giolngan. Sunod diri kay Army Major Kim Apitong, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division. More or less mga 10 to 15 ka mga miyembro sa New People's Army nga nagabase sa amo man nga lugar Action Rex ang naengkwentro kagina. Pero as initial diriya kay amo pa lang gid initial Action Rex ang narahatag nga report sa mga katapos ang Philippine Army samtang ginapatigayon ining combat operation wala sa nga na-report nga o kung gin-report nga napilasan sa enkwentro sa tunga sang militar o kung sa Philippine Army. But as to sa New People's Army Action Rex dito mismo sa encounter site may mga blood stain ang nakita o kung nakitaan. May mga tinulo sang dugo. Correct. May mga tinulo na sa mga dugo plus sa lugar sa insidente kag ang withdrawal route pala Action Rex sa New People's Army. And as initial ini amuni ang ginapanaguan bala sirbi nga palahuwayan man sang mga katapo sang New People's Army pero nabinggo ini Action Rex. That is why nagpatigayon sa sining combat operation ang mga katapo sang Philippine Army matapos nga Anong tropa ni sang Philippine Army na enkwentro ning? Yes, ang 62nd Infantry Battalion kag 33rd Reconnaissance 33rd Reconnaissance Company Action Rex. Amo ni sila ang naengkwentro sa NPA. Actually, paagi man sa information sa mga pumuluyo Action Rex sunod diri kay Apitong, paagi sa information sa mga pumuluyo tigayon man nga nagpatigayon sang sining combat operations ang mga katapo sa Philippine Army para malagas gilayon ining mga katapo sang New People's Army kay dako gid man suro sa iya dako ang nabulig sang ginatawag bala nilang National Task Force to end local communist armed conflict Action Rex plus ang ila sining barangay development program ti amo ni ang nakatudlo sa gihapon sa mga militar para malagas gilayon ang kampo kanang lugar sang mga katapo sang New People's Bulig sang Army. pumuluyo. Oo, ang bulig nila nakugid man Action Rex especially sang ila sining barangay development program.
And Dria Action na Rex gayin planuhan that is why na positibo na enkwentro kay nasang aga actually alas 6 ang encounter action Rex na tabo dito naman sa area sang Sandayaw. Ari ang pahayag ni Army Major Kim Apitong. Would like to confirm po na meron pong encounter na kaninang umaga dyan po sa area po ng Sitio Halog, Barangay Sandayaw. Meron pong encounter na nangyari dyan at more or less mga 10 to 15 po na NPA yung nasa lupa po ng 62nd IB at ng 33rd Division Reconnaissance Company. Sa ngayon po at first update, wala pa naman pong napabalitang casualty sa site po ng tropa, pero sa kalaban po marami pong blood stains sa encounter site at sa kanilang withdrawal route. Pero hindi pa po natin talaga ma-determine yung exact po na detalye dahil po ongoing pa rin po ngayon yung pursuit operation. As initial po, may mga recovery na po tayo doon. Ang alam lang po natin ay merong backpack sa tuyan. So basically nabigla po yung kalaban, no? Nung inassault po sila ng ating tropa ay naiwan po yung kanilang mga gamit. Ngayon po ay ongoing po kasi yung combat operations, hindi pa natin maibigay yung buong detalye. As initial lang po, ano po ba yung mga nakalaban ng tropa? Under po ng Centro de Gravidad Platoon ng Komiteng Negros 1 or CN1, under po ng Komiteng Rehiyong Negros Cebu, Bohol, Siquijor. Accordingly, ang leader ng naturang teroristang grupo ay alias Apin, no? Diyan po sa area ng Sandayaw, Gihulngan, Negros Oriental. Action Rex ang kabayan gid lamang ini isang pahayag kag jutay pagid lamang no malipot nga information nagikan diri kay Army Major Kim Ano oras in Apitong. Tabuao? Alas 6 kay nasang aga Action Rex. Sige pang operation, no? Kag clearing operation sa lugar? Sir, sige pa kag ongoing pa Action Rex and suno siya as to the recovery iti padayon paning kinausisa sa mga militar. Kaya medyo chap kun ang lugar kuno Action na Rex mahinay ang signal. That is why hindi pa gid niya makakuha fully sa mga information but as initial amo pa lang naboy sa ila amo managing transfer diri sa aton Action na Rex. Sa dugang pagid naton nga balita nakaabot na kagabi ang mga city kag municipal fire marshal nagikan sa probinsya sang Iloilo after nga nagtambong sa testimonial honor mismo ni Chief Superintendent Candido dito sa Iloilo nga ginatambungan man sang iya sining Pamilya Action Rex plus nakahatag gid ang inspirasyon sa mga opisyal nga luyag mangin general o kung maangkon ining 1-star rank pala Action na Rex kay ang eksperyensya sunod diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi ang eksperyensya mismo ni Candido o kung Chief Superintendent Candido antes na angkon ining 1-star rank sunod siya nga nag-umpisa ini sa FO1 o Fire Officer 1 pinakamanubo nga ranggo kag tugtog na unang official through lateral entry ang pagbalik na nahimo man nga City Fire Marshal sa siyudad sa Bacolod kag sunog gani sa iya swerte gid ang Bacolod kay siling niya gani basta gali mangin City Fire Marshal ka sa siyudad sa Bacolod dako man ang chance mo maging general kay ginkaanggid niya diri ang experience Action na Rex sang iban nga mga nakaagi diri nga opisyal kag nangin general sa Bureau of Fire Protection. Ari Action Rex ang pahayag ni Chief Inspector Rodel Legaspi. We feel so happy muna ang na-attain ni General Jerry D. Candido, ang aton Regional Director of the Logistics. And he is also very proud and his family kasi diri siya gintagaan ang testimonial parade and review sa iya mismo kaugalingon nga lugar. Diri isang na-promote siya, so na-feel niya nga ari siya sa iyang hometown, sa iyang nga place mismo. And he appreciated it very much that pugalman sa Bureau of Fire Protection Region 6.
nga may ara na kita subong sang bagong regional director nga general na. I-hope nga magpadayon ini kag ang mga senior officers nato na stay man nga ma-assign man nila ang ilang handong makapit handong may isang karang officers nga malapot ang sarang. Aksyon na Rex ang kabahin kita mga sang pahayag ni Chief Inspector Rodel Legaspi. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Thank you kinaksyon Alvina. Kay Julius Bolido Borbono. Mga-monitor sa niya tama kaatag signal mo dire Action Rex sa Banwa sang Panay Rojas City, Capiz. Sige madamo gid nga salamat Jules kay ga monitor sa monitoring nga subong tama kuno katag kag signal naton sa Panay ni siya sa Rojas City sa Capiz, no? Salamat gid sir. Thank you gid kag happy listening lang dira sa inyo Julius Bolido Borbon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Life Extension Super Fiber anay kita, no? May connection sa mahigko nga Una sa tamang serbisyo. Katuan taring balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Travel protocol ka guidelines para sa mga OFWs nga nagabiyahe pauli sa Bacolod. Wala sang pagbago sitwasyon sa Shanghai, China. Padayon nga ginamonitoro suno kay Councilor Israel Zalanga. Yaring countdown sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Nagapabilin Action Rex nga normal ang biyahe sa mga OFW nga nagapauli diri sa bahin sang Metro Bacolod kag amo man gyapon ang ginapatuman nga travel protocol kag guidelines since nga way pa man sang ginapapalaog nga advisory gikan sa National IETF kasunod sining surge sa kaso sang COVID-19 particular nandito sa Shanghai sa pungsod China. Now, sunod rin kay Councilor Israel Saranga, among chairman sang Action Team on Returning OFWs, nga siligati ang national man gyapon. Amon ay Action Rex ang magpapanaog sang nagakaigo nga guidelines regarding sa pagpauli sa mga OFW kay kunlan tawon ang ginahimo karon sang national nga ang tanan nga mga OFW basta vaccinated, fully vaccinated, why na gid man problema directly magapauli ni sila sa ilatag sa kamanatungdan nga mga lugar unless nga mismo ang National IETF amo ang magpagwasa nga panibago nga guidelines anot diri. In fact, suno iya sa kaya sa Langgaway naging man gani karon sa mga repatriation na ginahimo para sa mga OFW labi na gid sa pagnubo sang cases sa pila ka mga lugar sa palibot sa pungsod sa diin napaidalom sa alert level 1. Nawasto sa kanamuon sang mga OFW ang siring diri ni
Saranga nga nagapabilin nga normal lang hindi gimantuman kanao kag kalabanan sa nagapauli diri subong ang mga OFW nga nagabakasyon. Yaring parayag sang ato team chair nga si Councilor Israel Saranga. Ang gasihan natin permi sa mga arriving OFWs or mga overseas Filipino isang ilang vaccine. Kung vaccinated, regardless kung di ng mga point of origin, kinoconsider naman lang. So ay pa kami so far nakabaton advice, especially from national, kung paano natin i-deal ang cases nga respond ng search naman. In the meantime, same procedure sa Gihapon National. May mga protocol nga gina-observe sa Gihapon na pan-arrival sa Pilipinas. Kaya kita nilibig province, kita mo. So, ang ato niya, ma-depend kita permit sa recommendation ng national. Okay. Pero ang latest na ako nabaton dito sa OWA, basta gani vaccinated, bisan sa Shanghai pa naghalin, nang ginakonsider na nila. Wala yung problema. Ang arrival, by the way, siyang OFW, pila ang kanamuon kanadlaw? Duwan siya pareho, doon nag-back to normal the vaccine art. So, unlike before, lang ito kadamog, isang repatriation. Subong hindi na, kagang na-notice ko subong, doon halos wala na repatriation, ang nagpinuli sa bang OFW, bakasyon na gila niya, ang ilang purpose, yung intention. So, nag-back to normal, nagkita almost, especially sa rate natin, why nag-base average, unlike before, hindi na siya consistent every day. Palayag ni Councilor Israel Salanga. Balitag ikaw sa Bacolod City Hall sa nagkahupong magkakson din kaman nga Bansang Pinas. Laputan ka sa amon balita kay serbisyo sama-sama tayo Pilipino na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Artay Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kakson pwede ba lang maghubi na may edad na pwede gid, no? Kinanglan talang Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:18 ng aton oras. Standby aksyon Jan Diaz kay kuauntang balita gikan sa BCPO. Ini may kang tanan sa duwa ka mga anggulo blahong ginatutukan sang kapulisan nga motibo ni sa paglutang
ang isa dire sa isa ka basurero bla sa Libertad Public Market kagabi ni natabo, no? CCTV sa palibot sang crime scene depektibo suno sa mga kapulisan nung sitwasyon ning merkado ini depektibo pa ang CCTV na nung CCTV na way na ihalid na lang sa pangigaron kay ginakabit-kabit pa na iya. Yaring kaundan sa report ni Action John Diaz sa BCPO. Action John. Action Rex insakto ina kay according to kay Police Major Dayo Estopa ang hepe sang station number 6 subong ila paduli panaligbana kung paano sila makapagita sa witness o kung saksi nga makabulig abi sila ginakadayang investigasyon agud makilalaan ang suspetsado sa likod sa paglutang sa isa ka basurero ni sakiti amo gid man ang iya nga trabaho kakon kaysa ay ning si John Iris Chiva Itabuada, 42 anyos, nga residente sa Lizaris Extension, number 9, Los Angeles Street, Barangay 40, Siyudad sa Bacolod. Nagapangkuha man sa Action Rex ang mga liso, black ka mga utan, ginabuladya ini, ka ginabaligya. According to kay Police Major Leo Estopa, ang mga CCTV footage sa palibot sa lugar, dako gid ang mabulig sini, agod makita nila dito, bla, isang plate number na lang sa motorsiklo, galing kay ang mga naka-install ng CCTV sa may balalikyaan kag ang piladra ka mga establishment sa event kailangan nila kumera sa public CCTV may area Action Rex nga defective about silingon do wala dito sa klaro ang makita nila daway gagana wajid gagana amo to lang abal mo kagabi ba si display na naman ang CCTV man ba si display bla parang baklon kay guba manggali na anong klase nga why man sang itsura o kunari wala naka-record Action Rex, no? Pero tingin Andre subong nila nga base may mga private dira nga mga establishment kadisan na naman na agyan sang rider o kung sa suspect nga naglutang ang pinaka-importante diri according kay Estopa una may identify kinang suspect pinaagi-abi sa lakyan o kung ang plate number malato sang motorsiklo nga gingamit sa Action Rex at least makabulig kay ang problema nila subong wala nga dahil saksi bisan lang maka-identify sang manner o kung sa pamaagi sang paglutang do may nagwa ng kapon ng impormasyon nga kay nagsukat na lang ang biktima ang suspect kagahin si Chiva Action Rex nagasakay sa motorsiklo ang suspect nakasuksok abi sang helmet kag full gear gate nakatago ilawas ni naka-jacket pa ini sa Action Rex kag wala gid na itsurahan sang mga residente sa may palibot. Ginaklaro diri sang kapulisan hindi ni riding in tandem ang suspect. Ang rider o kung nagamanayo sa motor sama ni ang nagtiro sa biktima Action Rex no samtang nagalakat ang victim sa dalanon. Pero may angkas siya? Why angkas? Siya lang isa. Siya lang gid isa no nagasakay sa motor. Damo na ginahalan taon nila kay basi bala kon may ari ini back up o kung natin nagtindre sa iyang pakadto na ang victim amo to nga na timingan niya man nga naglusot man sa pakadto dito sa may bagsakan area kag ikaw sila nagsubatanay amo ang ginalantaw diri nila base bala sa ulunan may nagahulat kung amo ni nagatag sa impormasyon nga may mo nagupod no siling suspetsado. Pero anong background sang biktima ni? According to kay Police Major Leo Estopa ining nga biktima may report na sila nga labaton kalakip ng barangay nga ginreklamo maninig kini mga pangontra man dira sa may panaligyaan. Actually may mayo manggali sa may Ribson. Mayo manggaling record ya. Rex utan kag ibagta. And ang ginaubraya man sini kun kaysa kun ginabulag gid lang mga liso sa mga utan ginabaligya yung man ni Action Rex no sa mga plakal gusto magtanom sa utan. Pero ang isa pagit si ka anggulo kag amo naging gamit nila pino kabasihan para matumo bilang isa pagit ka motive kung anggulo nga tutukan 2018 nadakpan ining si Chiva bangod sa pagbaligya sang illegal na droga o kung suspected shabu mga a year ago nakagwa ini sa prisuhan and according to kay Estopa under monitoring Manila kung illegal nga droga ang pag-aambala ng Action Rex so galing kay wala lang kita tutukan sa gusto kumo nga pag wala ginili siya nakagwa sa may presuhan pero subong sining materion ginapayag rin Estopa
nga tanan nga maanggulo dili ginataw-tao pa nila kumo nga wala gid sila nga klaro abi nga ma-identify na person o kon identified person nila, persons of interest sa paglalutang diri kay Chiba Action Rex. In the line siya sa may Bacolod Adventist Medical Center sa may Bamsi, sa may Barangay Takuling, magkatapos ini siya nga nakaangkon sa pilas iyang wala nga agtang Action Rex. Kaya according to Kristopa, wala pa nila nakuha ang pinaka-latest nga medical bulletin. Na istorya naman nila actually pamilya, galagyan problema diri sa nga pulis kay ang pamilya doon gid na sa mahatag na konkreto nga detalye ang sini nga pagkaluthang isang ila mismo nga hinata Action Rex kay maganis ka idea kung na sinong mga individual gid nga kontra sini na ilang himata. Dahil sa libertada, so duwa ka anggulo, una amo ni ang may mga personal grudge kay may mga kontra di man ko si Chiba, ikaduha ang issue sa illegal nga droga Action Rex. Gary si Police Major Leo Estopa sa interview. Insidente na sinasek na mong subong ang background sang aton nga biktima. Both sila nun, sir, wala pa ta-identified suspects, sir, no? Unidentified pa dapong dyan. Sir, Suspect ang ginatutukan natin. okay. Pero, sir, may mga persons of interest na? So far dyan, wala pa kami kahit sa isang person of interest. Gina-check pa naman ang yan yung personal background. Okay. Sa aton na victim. In terms of the motive, yes, sir? In terms of the motive, possible nga mo ginatutukan ng personal grudge kaya may mga nakaagin siya na kontra dira sa may area ng Libertad Public Market. Okay. Sa Bagsakan. May mga involvement pa siya sa drugs kaya last 2018 based sa mga pag-isigar, nakagin siya dako sa pagwedara sa RA 9165 Section 11 and 12. Okay. Pero sa subong, sir, wala na sa inyo monitoring? So far, under monitoring, technically kay bago na siya nakalaya na sa pro kasi previous years nakagawa mo siya dyan. Last year lagi siya nakagawa sa phase 1? Check ko lang ang exact date dyan kung saan ito na-release niya. Ang pamilya... Kasi pa muna na may kasus. Okay. Ang pamilya, sir, na istorya niya naman, sir? Yes, na istorya naman na pamilya. Personally, kasi galing lang wala akong sila personal knowledge kung ano activity nito yung ilang hibata. Oo. Kung check natin with regards na sa sagwa. So, din siya umra kung sila niya ng mga kunta. Ano gito no, Brian, sir? Sabihan si Police Major Leo Estopa, ang station commander sa station number 6. So nag-ayo diri siya base wala may nakakita gid no kung hindi nagaling ang suspect abi report man sila nga nagsugat na line diri sa area sang Bagsakan and then right after sa natabo kung sa direksyon nga nagtalagay ni suspect kay parang ilang nga mausoy action sa mga establishment kay mo agod nga mabalaan nila kung diin sila pwede nga makapangayo sa kopya sa CCTV kay tikon dito sa palibot ng area detektibo doon din nila magklaruhan kung wala din sila makakuha sa kopya sa CCTV footage Action Rex. Balita gikan sa DCPO ang taglibot sa Bacolod Action Channel kaya nagasiling sa totalan ng makaksyon sa ringamaan sa Pinas sa putunta sa among balita kag serbisyo sa mga tayo Pilipino na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na sa iban pa naton nga mga kaaksyon. Aryo, Assistant Campaign Manager ni Senator Ping Lacson, mangin kaupod ta sa sining udto si Madam Kim Inares, no? Sang Assistant Campaign Manager ni siya, no? Kadtuan tanang DZRH na tunupod kay Kim Inares. Kasama natin ngayon si dating Commissioner Kim Inares. Commissioner, good morning. Good morning po. Ngayon ko lang nalaman, kayo pala Assistant Campaign Manager ni Senator Ping. Opo. Bakit si Senator Ping, Commissioner Kim? Well, kasi siya ho yung pinaka-competent, siya ho yung pinaka-may experience siya, tsaka the other thing is hindi ho siya, pag under ho sa kanya,
tingin ko ho, wala tayong gulo, no? Hindi tayo mag-aaway, hindi tayo magbabangayan, no? Mas united ho tayo, no? At saka tingin ko, makaka-impose ho siya ng disiplina sa lahat, no? At tingin ko, yun yung pinakakulang natin. Oo. Kailan pa kayo sumama sa kanyang team, Commissioner? Actually, last September pa lang, I was part of the team as policy. Pero noon March lang ako naging assistant campaign manager kasi si Ping Lacson po ang sarili niyang campaign manager. Actually. Kaya nagulat nga kami. Sabi ko, si Commissioner Kim ang makakausap natin. Ma'am, matindi ho yung nangyayaring pag-atake kay Senator Ping sa social media kasi nga kasama siya dun sa press ko nung Easter Sunday. Ano ho? Ba't ba siya napunta talaga dun? Well, first, ang Easter Sunday ho na yan is parang parang sinasabi lang natin sa tao na, alam nyo, meron hong ibang kandidato dito sa eleksyon. Yun message na gusto nilang ipahiwatig, no? Na pwede niyong tingnan kasi nag-aaway, di ba? Yung dalawa, nagbabangayan, di ba? So, eto ho, meron alternative na mga kandidato na pwede niyo pagpilian na hindi yan ang pakay, no, na mag-away. Kundi ang pakay nila is magbigay ng serbisyo sa Pilipinas, no, sa sambayanan Pilipino. Alam po niyo, ma'am, bilang isang babae, pero kayo, babaeng may balls kasi kayo eh. Kung nagkataon na hindi kayo kasama sa grupo ni Senator Ping Lacson ngayon, ma-open din ba kayo doon sa mga sinasabi niya na may kinalaman kay BP Leni na gaya ng lumalabas ngayon sa social media? Alam niyo, natatawa ako sa mga reaction ng ibang tao, no? Bilang isang babae, alam niyo, dito nakatira ka sa Pilipinas, ang isang lugar na pinakamagandang tirhan ng isang babae. Alam niyo bakit? Kasi ito, katulad niya, no, gusto niyong sumali sa boxing, babae kayo, hindi naman pinapayagan naman kayo, no? Kaya lang, pero at the same time, nasa boxing ring kayo, pero sasabihin mo sa tao, huwag mo ako suntukin kasi babae ako. Diba? You have the best of both worlds. Parang sa pamilya, di ba? Kung ang babae, sinisigawan yung lalaki, walang problema. Pero kung ang lalaki, sinigawan yung babae, may domestic violence na. Diba? Oo nga. Parang nakakatawa, di ba? Yung sinasabi lang naman ho, hindi Ping Lacson is kung ano ho yung totoong nangyari. Ang nagre-raise ho ng sexual, di ba gusto nyo gender equality, tapos kaya niyong tanggapin yun, ano yung ginagawa niyo sa ibang tao. Diba? Oo. Kaya lang, hindi ba ito parang diversionary tactic lang? Diversionary tactic saan? Parang may gustong iligaw lang ang publiko doon sa mga issue eh. Hindi naman alam niyo sa totoo lang, ganun lang naman kasimple yung message, no, na meron ibang kandidato. Kung meron nagligaw ng message, hindi naman yung mga kandidato eh. Diba? Kung titignan nyo yung press conference, sino ba gumawa ng malaking issue dun sa press conference? Okay. Ay, hindi naman kung titignan nyo yung press conference, diba? Parang non-issue yan. Kung hindi ginawa ng issue, wala naman talagang issue, diba? Siguro by evening nung Easter, nawala na yung newsworthiness ng press conference, diba? Pero ma'am, tama-tama, kayo po ay campaign manager ni Senator Ping, ano ha? Vice assistant lang ako. Assistant campaign manager. Pag kayo tinanong, bukod kay BBM at kay BP Leni, bakit dapat buksan ng mga botante ang kanilang isipan sa iba pang kandidato tulad ni Senator Ping? Alam niyo, come July 1, 2022, malaki hong problema ang kinakaharap ng magiging presidente. Mas malaki pa yung problema niya kaysa dun sa kinaharap ni Pinoy during the
time of Pinoy. No? Ang laki ng utang natin, meron pa tayong pandemic. No? Tapos, itong election na ito, parang masyadong toxic ang mga tao. Di ba? Nag-aaway sila. Kailangan na natin ng isang presidente na nakahandang magserbisyo, hindi na siya mag-aaral. No? Alam na niya lahat na dapat niyang gawin kasi karamihan naman ng mga batas na magaganda naman yung mga batas, sila naman gumawa. No? Ang problema ng Pilipinas ay implementasyon. So, alam na nila kung paano nila implement kasi sila naman yung gumawa niyan. Saka pangatlo, yun na nga kasi napaka-toxic nitong atmosphere. Kailangan mo ng isang tao na pwede mag-unite sa Pilipinas. No? At the same time, makakadisiplina sa lahat na tao. No? Lalo na ang mga pulis. Diba? Kasi ang mga pulis, okay naman yan. Basta disiplinado yan. No? So yan ho yung mga kailangan natin na katangian. Kaya dapat, as saka the other thing is, alam nyo, pag lumalabas kami at tinatanong namin, ang parati namin naririnig is si Ping Lacson ang pinakamagaling, ang pinakahanda. Pero hindi siya mananalo. Kung lahat ng tao na nagsasabi na siya yung competent at pinakahanda, iboto siya, tingin ko naman mananalo siya. At yun, confident kayo na kahit 20 days na lamang ang natitira sa kampanya, kaya pa nating i-reach out ang ating mga botante? Alam nyo, yan yung ginagawa namin, no? Nasa ground kami. No? Kaya, alam nyo, kung yan, nangangampanya kami, ginagawa namin, pinupuntahan namin yung mga tao sa ground. No? At parang nire-recruit namin para kaming isang movement, hindi lang kami isang kampanya. Kaya kung yari, nakikita nyo, may nakikita kayo sa rally ni Ping Lacson, meron nagbibigay ng mga ID, hindi ho yan pang raffle. Ang ID na yon is pang, kasi nire-recruit namin para sumama sa movement namin. No? Binibigyan ho namin siya ng ID para i-represent na kasama sila sa amin. No? Saka araw-araw ho yan, binibigyan ho namin ng messages tungkol kay Ping Lacson. No? So, hindi ho yan raffle draw. Kasi at least may ganyan na mga chismis, no? Hindi ho yan raffle draw. At saka kasi kung raffle draw yun, hahanapin natin ng for BIR permit number. Hindi BIR permit number, DTI. DTI pala. Sorry. Commissioner Kim, maraming salamat po. Thank you for joining us this morning. Magandang umaga po. Sige po. Magandang umaga. Si Commissioner Kim Inares, Assistant Campaign Manager ni Senator Ping Lacson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid ZRH Manila ang ato sining mother station upod kay Kim Inares ang Assistant Campaign Manager ni Senator Ping Lacson mga kaaksyon. Kadto ang tanang balita gikan sa Kapitolyo, dugangan tanang balita ni aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Gob Lacson may-ari pila ka mga pahayag sa sining senaryo sa probinsya. We have Akson Marlon Hinovi. Akson Mar. Akson Mar. Si Governor Bong Lacson Rex namo sa mga bisita nga gin-akomodar sa mga udto diri sa maiya sa dinga talatapan. Pero pasalamatan to siya nga nag-akomodar siya sa mga katapo sang media bisan lampuwas na alas 12. Isa diri sang ginpalayag sang gobernador ginkuaan siya namon sang reaksyon may kantanan sa nagligad nga adlaw nga pag padulong diri sang National Executive Director sang federalismo ng dugong dakilang samahan amo ning PDDS, amo ning National Political Party sang kasumpong ni Lacson sa pagkagobernador nga si Attorney John Orula.
Ang National Executive Director amo si Glenn Badon. No, may pila ka mga talalopang doon to si Badon nga mga palayag nga ginbuyan. Isa to amo ang iya sa digin anunsyo nga si Orula ang suportado ni Presidente Rodrigo Duterte bilang kandidato sa pagka gobernador. Kay man ining PDDS amo man ang dalon kuntani ni Duterte nga national political party sang siya ang nagplano nga magpapili bilang senador. Ug alay kapati nagatras mato si Duterte. Ang isa pa gid diri nga ginhambal ni Gadon may ara sang nagapadayon nga talks o kon may pag-istoryahanay nga nagakatabo sa tunga sang PDDS kag sang Iloy sang Yanson Group of Bus Companies nga si Olivia Yanson. Di una medyo nakayuhom si Gov Lacson sa nabatian niya ni. Ay hambal ni Gov ti pamatuod lamang na nga tuod gid man galito ang dugay nga huring-huring nga mayara gid man sang pag-istorya ang kampo ni Orula sa Yanson, no? Ang sabay naman sang endorsement ni Duterte, Gambal Dingov, sigurado kong happy, sigurado kong lipay man si Orula. Pero ang ulihing statement ni Gov, hulatonta na lang ang resulta sang May 9, 2022 nga eleksyon kay dali naman lang. Yari ang reaksyon ni Governor Bong Lacson angkot sa Well, in talks with the Yanson, it somehow confirms that that branch of the Yansons is supporting Attorney Orola. Okay, so that's something that we already knew even before, just wondering why it was denied. But now, again, it was the Secretary General of that party who manifested that. So, as to the endorsement of the President, I guess it makes Attorney Orola very happy. But, you know, the elections will go on, and in 2 weeks we will know what the results will be. Ang reaksyon ni Governor Bong Lacson, iban nga balita dali sa may Kapitolyo, may isa madali ka nako nga balita sa Kapitol. Medyo may polo problema gada pangatubang isa dali ka department heads. No? Luwas to sang may mga kaso na to? Oo. Mayara naman? Yan yung department heads ni Head Action Rex ng talana ni nga magaretiro na sa bulan sang seding Oktubre. Ugaling kayo daw mayara sang ginaayo sang ulihi daw ay nagitsinihanay sang isa man sa taas nga opisyal dari sa Kapitol nagpadala sang letter kay Gov, nag-response kay Gov, hasta naglabot sa puntong nagtangayo sang advice sa iban pa sa mga ahensya sang gobyerno. Medyo madalom-dalom ini nga problema, panibagong problema naman sang tagas nga official dari sa province Capitol kon Department Head Action Rex. Reporting live gikan Action Mar. Yes. I-check ko lang ni ang natalana nga daw may event dira sa Kapitolyo. Iyan ni ka probinsya sa Sabado? Sa Sabado? O daw may konserto bla na da mo sa Kapitol Lagon. Lagon? Sa Provincial Capitol Lagon ina siya nga sa Lagon? Oo. Yan ang probinsya? Yan ka concert in the park ni sa classic song of Asin. New compositions. Mo na? Oo. Ang venue yan ang probinsya? Free admission ni sa kag ang venue is Provincial Capitol Lagon. April 23 6 p.m. No? Mayara lang guro sang sang coordination sa bayan sang provincial government. No? Kay may ang ila sa ni Action Rex may logo mo sa provincial government mo. Yan isang Negros Cultural Foundation. Negros Cultural Foundation. A concert in the park featuring classic songs of Asin.
kag may ara sila sang bag-o nga mga compositions. Noy Piliora, with Noy Piliora, amo ning pioneer kag catalyst sang legendary group nga Asin. No? May mga participation dali sanday Ronabel Kumawas. Ang babae ito nga miyembro sang Asin to, sino ganito? Taga Bacolod man to? Why madala? Why di? Kay amo lang ni si Noy Piliora lang. Kag tatlo sa ka mga partisipante. Krishna Bawiin, Marlon Sipe, kag Ronabel Kumawas. No? Alas 6 sang gabi sa Provincial Capital Lagun, April 23, 2022, free admission. Reporting live gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Herupaya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, laputon ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Balita to gikan sa Kapitolyo, daligid lang aksyon Alvin Graba kag nga to sining nga mga out of town reporters pagpahunay-hunay anay, no? Kay kainit sang tsimpo subong, no? May tisi anay kulang balang imo sining nga lawas. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, wala kayo pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Bato. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga opisyal sang NOCPO nagpasiguro nga COVID-19 free ang mga kapulisan nga mag-serve sa eleksyon. Yaring countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa NOCPO. Aksyon Alvin. Aksyon Rex agin pasiguro ni NOC PPO Provincial Director nga si Police Colonel Leo Pamigtan nga hilway ang mga kapulisan sa probinsya sa sinig nga COVID-19 antes i-assign sa mga voting centers sa syudad kag kabanwahanan sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Negros o kunanok po PIO nga si Lieutenant Abigail Donasco as of April 19 Action Rex out of 2,433 ka mga NOCPO personnel, and that includes na ang mga city kag municipal police stations. Tanan ini sila Action Rex ang hilway sa COVID-19, although ginako man diri ni Donasco nga out of 2,433 ka mga personnels anong gid lamang diri ang wala nabakunahan, that is equivalent to 0.04%. Ang rason diri Action Rex sunod diri kay Donasco ang iban diri ang mga policewoman nga nagapusong, ang iban diri naga-lactating mother ba, in short nagapatiti ba lang ang mga Iloy Action Rex. Ang iban diri sa anom may mga comorbidities, pero wala man dapat ikabalaka suno sa iya kay ang ining mga ining anom ka mga wala na bakunahan, may mga waiver naman sila kag kada bulan ini sila ang ginapaidaluman sa swab test para i-assign o kung antes sila mag-duty sa NOCPO offices. Ikaduha diri Action Rex sunod sa iya enough na ang masobra 2,000 ka mga kapulisan para naman mapasiguro ang peace and security na lakip na diri ang peace and order sa 698 ka mga voting centers. Ining 600 voting centers amo niya pagabantayan sa mga pulis na lakip na diri pagabantayan diri o kun naara man ang grupo sang quick reaction team under sa gihapon sang tagsa ka mga banwa kag syudad kag ang monitoring system kag monitoring man sang mga kapulisan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Donasco. On our COVID-19 cases in NOC PPO, currently we have 0 cases po. Wala po tayong cases as of this moment. And on our vaccination status, out of the 2,433 NOC PPO personnel, this includes our NUPs, only 6 personnel were left unvaccinated. So that is less 0.4% of the total population, and under that is personnel with comorbidities, pregnant and lactating mothers who have submitted their waivers, and for the personnel who will be dutying that is not yet vaccinated, they are required and they are already complying with per month submission of RT-PCR test.
So Rex, kabahin gid lamang kaga-confirmation nagikan kay Lieutenant Abigail Tunasco. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Inisi aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa iluhan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib mapa Cadiz City kita. Ini may mga miyembro konsumidor ho. Actually, damo subong may arang ginapatigayon do 3 days gid ni 20, 21, 22, 23 nga koleksyon kuno sang Noneco ho ining Northern Negros Electric Cooperative. Massive disconnection kung hindi makabayad ay perti massive collection ang ginahimo sang Noneco. Di may mga pila ka mga konsumidor nga nagdagsato sa ila talapan karon nga agaho matapos nga magpagwas ang abiso ang Noneco nga magapangutod sa wala makabayad sang balayran sa kuryente. The City Disaster Risk Reduction and Management Office nagpa-standby sang ambulansya sa lugar. Kanto ang tabing balita ni Action Roger Gotib. Action Roger. Rex, nagdagsa karon ang marabo nga mga membro konsumidor sa bahinsang Northern Negros Electric Cooperative o Noneco diri sa bahinsang Barangay Tirampana, Pamtang ila sini nga field office. Ini may kadran tungod sa ila nga gipagwa nga abiso nga kahapon lamang nga kuno sang reklamo sa mga ila sini nga mga membro konsumidor. Kahapon nga adlaw nagwa ang abiso nga sa diin magapatigayon ang Noneco sang massive nga disconnection sa mga membro konsumidor nga wala makabayad kang ila sini nga balayran sa kuryente sa due date nga nakatalana. Suro sa Noneco sa base sa sini nga pahibalo ang ila sini nga massive nga disconnection pagaywaton sa bukid nga lapit sa 21 hasta buwas pit sa 22 kag pit sa 23 sa Sabado. Suro sa pahayag naman sa Noneco kay ina kay gipangita nato dito kun ara ang area manager may isa kita ka na sibilanon nga empleyado pati sa main office gid ang sabata. Ang pamangkot lamang dito kung bala ila sila nga maakomodahan ang perti kalawig na nga pila sa karon sa mga membro konsumidor nga gusto magbayad tungod nga na-unlock sila nga mautdan sang power sa nga kuryente. Nagpadala naman ang DRRMO sa syudad sa Cadiz ang ambulance agod nga mag-monitor tungod kadamo sa mga senior citizen nga ara sa pila nga base kung mag-collapse tungod sining nagaginutok na mga tao nga karon nagatingho ang magbayad sa Noneco. Wala pa sa payag ang Noneco pero ginkonfirmar sila sa kaempleyado nga ini nga paibalo nga wala man sang perma kundi mayara lamang nga nakabutang si dalom tagdumahan ang legit nga paibalo nga ginpagwa niya kapon sang amo nga electric cooperative diri sa may Northern Negros. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutibig report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Ti ambot ang Noneco kung sinong manager yan na dra. Nga daw gayin dagdagan niya marsyalo ang mga member consumers. Pila ni ka bill ang waya sukot ni man. Di tamin si diyan kag gadagsa ang tao subong sa mga electric cooperatives sa electric cooperatives ining Noneco, formerly Brasco, mga kakson from Ibi Magalona down to San Carlos. Bao perti kadamo no? Ay nano ni man. Sige lang, i-check ta lang na karon dugay-dugay mga kakson kung may tiyempo kita. Live extension na vitamin D3 anay no, nagasuporta sa mga
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Akson Nelson Patinio sa Banwasang Calatrava, land conflict kuno kagang pagbalik sa sabak sang gobyerno. Ang posible ang gulong nga ginalantaw sa mga otoridad sa pagpatay sa isa ka mangunguma sa Banwasang Tubuso. Yari ang kaundan sang report ni Akson Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Akson Nelson. Yes, Action Rex sa konteksto sa daduta kag ang pabalik sa gobyerno ang duha sa mga gulong nga ginalantaw sa mga otoridad sa kamatayon ni Benvenido Montihar, 62 anyos, ang sitio Mainit, Barangay San Isidro, Banwasang Tubuso. Si Montihar ang ginlutang sa ulo sang wala pa makilala nga mga sospetsado tagwa sang iya sini nga puluyan matapos nga ginatagan pa sang kapi sang biktima ang mga tiglutang. Tatlo ka mga ginaligar action rex sospetsado ang naglutang kay Montiharo sa Abril 19 sini nga tuig. Ginpahayag ni Captain Paul Kinitmagan, ipis ang Tubuso PNP nga nagapadayon ng sa gihapon ng ila investigasyon kag ginhambal sini nga may lead na sila sa kamatayon ni Montiharo. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan sa interview sa Action Radio. Sama na sir sa mga ginalantaw na ito nga motive sir. Gagawa sila mo na actually sila nagagawa sa land conflict and also sir nga ini siya according sa mga source natin is rebel termina o ang pahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan. Report gikan sa Banwasang Tubuso. Kaaksyon nyo, Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Akson Nelson Patinio. Kadtuan tanay si Akson Arlo Ticar. Duha ka mga personahon na dakpan sa bypass operation sang mga kapulisan sa Lakbanwa sang Talisay. Yaring kaundan sang report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Action Rex, mga tak na 1:45 sing hapon kahapon nga daw isa ka bypass operation ang ginpatigayon sa makatapos ang Talisay City Philippine National Police sa pagpanguna ang Special Drug Enforcement Intelligence Division din ini ginapamunuan ni Police Lieutenant Marion Buenaflor, ang Deputy Chief of Police sa Talisay City PNP sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang hipi sang Talisay City Police Station. Sa nasambit nga bypass operation, dakop ang isa ka persona dira sa o kung duha ka persona dira sa may Purok, Kabulakan, Barangay Zone 10, siyudad sang Talisay, kag ini sila ang ginkilala nga amo Sanday Denver Isla Gindan Abanales, 31 o 21 anyos ang edad, isa ka soltero kag temporaryo nga nagapuyo dira sa nasambit nga lugar. Samtang ang ikaduha nga nadakpan amo si Ariel Ferma Repes, 32 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumuluyo sang Purok Laurel, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Natigayon nga nakuha gikan sa posisyon kag kontrol sa sining duha ka mga suspect amo ang isa ka piece of transparent plastic containing with crystalline suspected shabu, 7 ka sachet sang heat cell transparent plastic containing sang suspected shabu nga nagabug-at ini sang 1.5 grams kag may market value ini nga 10,200 pesos. Lakip naman nga natigayon nga nakuha sa mga kapulisan amo ang 385 pesos bilang postage money, isa ka 500 peso paper bill nga gingamit bilang bypass money, kag iban pagid nga mga drug paraphernalias. Ang mga nasambit nga mga suspect ang sakaron na detain dira sa may custodial facility sang Talisay City Police Station kag magapangatubang ini sang kaso nga pagbilar sang Republic Act 9165. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat ginakson na Arlo Tikar sa balita gikan sa 3rd District, no? Constipation, baluka ang constipation. Amon siyang iloy-iloy sang tanan nga mga Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghug Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Sige, standby sa masunod nga programa ang This Is My Life o podcast Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati.